Sa Good Vibes, isa kagatos ka mga kabataan naging pahalipay sang Nikki Cares Foundation pinagi sa feeding activity kag pagpanagtag sang stuffed toys. May report si Nico Delfin. Bisan nagapanalithi, wala ini makapugong sa katapos ang Nikki Cares Foundation nga nagpatigayon sang feeding activity sa kapin isa kagatos nga mga kabataan sa Barangay 14 sa Bacolod. Upod sa Negros Volunteers for Change Foundation na nagtag sila sang food packs kag mga utan nga nasulod sa mga bags nga gikan sa mga tarpaulin sang mga kandidato sang tinilikdan nga piniliay. Tuyo sang foundation nga mapahagan-hagan ang kaso sang malnourished kag stunted children sa pagsaulog man sang Nutrition Month. Actually, this is the first barangay, my first as a first lady here in Bacolod. So, marami pa kaming barangays na gusto namin puntahan para get to know them also. Ang iloy nga si Nosil Gayumale, 41 anyos, temporaryo pa naghalin sa ilabalay sa relocation site sa Barangay Vista Alegre para makaambit sang bulig ang iya duwa ka mga magagmay nga kabataan. Manicurista ang trabaho ni Nosil, kag tricycle driver naman sa barangay ang iya nga bana. Bangod ginakulang man sa kwarta, masami, duha ka beses na lang sa isa ka adlaw kung nagakaon ng iya 7 ka mga kabataan. Wala na pamahaw Nga man. Diretso na lang panyaga. Para maka-save. Kung gutom sila kung nagat mainom lang na sila energy kaon tinapay tapos diretso na panyaga sa ukto. Kahit pa lang kami 5 months sa araw. So inang ga-adjust ko sa ngamon nga pangabuhi, sa ngamon nga pangitan-an bala. Hindi lang pagkaon, mga vitamins kag iban pa ang ginbit-bit pa uli sang mga iloy kag mga kabataan. Nag-enjoy man sila sa mga pahampang kag papremyo nga dala sang Nikki Cares Foundation. May mga teddy bears nga ginpanagtag sa isa kagatos nga mga kabataan. Maswerte kami nga mga nanay nga ari di subong nga ginkatuan kami din nila kag ginbisitahan, ginsiran kami nila sang ilang mga naibaluan kag pagtudlo sa among kabataan kung ano ang maayo nga pagkaon para nga malikawan naton ang malnutrition sa akong mga bata. Lord, I feel like I've helped them in a way, and I'm happy that I see them smiling. 2017 sa ginsuguran sang foundation ng mga surgical mission sa pila ka mga lugar sa probinsya. Kag karon nga mas halog na ang mga COVID-19 restrictions, plano nila nga dalon ini sa Bacolod upod ang iban pa nga mga outreach activity sa mga kabaranggayan sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros.